Mga kapuso, malapit 5 million pesos nga balor sang suspected shabu na recover sang kapulisan sa mag-live-in partner nga high-value individuals sa barangay Balabag, Santa Barbara, Iloilo. Masuspect lunsay pangayaw sa lugar ka ginapatihan masami nagasaylo-saylo sang ginaisaran. Nakatutok John Sala. Naglabot sa 730 grams ang suspected shabong na recover sa mag-live-in partner kasaday Dindo sa Longga, 43 anyos, kag Dina Gordoncillo, 42 anyos, residente sa syudad sang Iloilo, apang temporaryong retenera sa isa ka subdivision sa barangay Balabag, Santa Barbara, Iloilo. Ginabanta nagabaloro sang 4,964,000 pesos ang na-recover nga suspected shabu sa mga subject. Hindi maapos ang pagdakop sa duwa, bangod nagasaylo-saylong mga ini sa balay. May mga previous cases na ina sila, no, related man sa illegal drugs, kaga 4 ka bulan ang pag-monitor sini sa ila sang aton nga RPDEU 6. Sunod sa kapulisan, si Dindong ginapahayag ginakuhaan sang supply kag nagasugo sa isa ka minor de edad nga nadakpan sa drug bypass operation sa bahin sang Arevalo, Iloilo City sang nagligad nga tuig. Sunod sa barangay council sang barangay Balabag, makapila ka beses na nga may mga nadakpan man sa drug bypass operation sa amo nga subdivision nga mga pangayaw lang sa lugar kag nagarenta lang sang balay. Gani agud mamonitor ang mga residente nga nagagwa sulod, renta o kon permanente nga nagapuyo sa barangay, magapakig-angot na sila sa mga subdivision sa lugar. Mugali ng meeting, siguro sa Domingo kami, pati sa mga tanod ka membro sa Badak, nga tanan nga mga tao dira nga puyo, labi na gid agarintal amo namon tutukan. Bangod makapila ka beses na nga minilyon ang recovery sa mga bypass operation sa rehiyon. Liwat naman niya nagpadawagan ng PRO6 sa publiko kag sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno nga mag-aligbat kag gilayon nga maghatag sa impormasyon sa kapulisan kaangot sa among kasahi sang iligal nga buluhaton. Upuot kay Hans Tisherto, John Sala. Buana, Western Visayas.